Mga puso siklisa nga nagpainom sa kaangay nga siklisa sang tubig gikan sa Turugban sang Carabao nagpatag. Pamilya sini panawagan ang paghangop sa publiko. Yaring balita nga itong gintutukan. Nagatubang sa Jimmy Regional TV ang lalaki nga ginahimo karon sa usawan sa social media. Dako kuno, ang kahuyaan nga nabatyagan sa 18 anyo sa si Rolly Ray Alejo, grade 12 student, matapos nag-viral ang video sang pagpangsasko sini sa siklista nga si Kylie Montecado. Ngaya ginpainom sang tubig, gikan sa sapa kung sini nagahulo man ang mga Carabao. Iyatag ng tatanay naman ng tubig siya, sir. Tapos? Ngayon, sa sakong tubig, sir, ginatago siya, sir. Sabi ko, ba siya lang, sir? May ko balo, gininom niya, sir. Pagklaro sini, magluwas sa isa kaabyan. Hindi sinikilala ang iban pa nga mga lalaki sa video. Wala man kuno ini nakahibalo nga may nagakuha sa isang video. Baliskad sa mga nagagawang impormasyon niya siya mismo ang nag-upload sini. Nag-inuman kuno gani ini isang tubig gikan sa sapa matapos ginuhaw. Nagkabalakan na kuno ini sa mga threat nga nabaton sa social media apisar. Na istorya na kag nakapangayo na ini isang dispensa sa LGBTQ member nga siklista. Mga ilang siya pasensya. Hindi ko na ito pagliwaton, sir. Nagahilibio naman ang Iloy sinibang o apektado na ang pagtuon sang bata. Nagalain man kunubot sini sa pagpakamalaot sa iya sa ginpakita nga pamatasan ni Rolly. Sa isa lang ka muna. Makita ko, dumatyan ko, dumaguba ang future sang bata ko sa amo sini. Pulutanan ka mga magululutod sa Day Rolly. Nagabaligya sang butane ang Iloy sini. Bango sa viral video, daw haluso na kuno sila makabaligya sa kahangawa sang sitwasyon sang ida pamilya. Kung mapasaka sila sang kaso, ano man ang ibato ko sa ila kay pigado man lang ko. Wala man obra nga akong nga bana. Wala man ko sing obra. At ano man ang akong nga ibato sa ilambi. Wala gid ko ya subong mahimo kung pasaka nila ang kaso. Ginapaabot ang pagkatubangay ng Day Rolly Kylie kag organizers ng event sa punong barangay sang Vista Alegre. Sa bihak sang pagpangayos sang pasaylo sang siklista, si Kylie nagapanindugan nga dapat hatagan sang leksyon si Rolly agon di pamarisan sang kaangay nga kabataan. Sa co-cyclist mo, ay kung matabo ni sa imo, for sure dako gini nga lain mga batsagon. Ay kailangan gini nga ng atubangon niya gini nga consequences. Opo, Kay Ringel Casilio, Adrian Priatos, One Western Visayas.